ang pagdayaw kag ang pagpasalamat, pagambahan, kabahin sang kabuhi, adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga katawan sang Ginoo sang unang mga panahon. Kabay pa nga iniman, mangin kabahin sang aton kabuhi sa sini nga panagon. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review, pagsalaysay ukon paghangop sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, ang inyong masunson nga host sa sining programang Pagtuon Subong. Kag sa sining adlaw, ari ang aton duwa ka mga resource persons nga mga haligi sa aton eskwelahan, labi na gid sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Ang ako nung nagpakilala sa inyo, si Pastor Dr. G.C.J. Aragon Jr., siya ang advancement Vice President for Advancement and Development diri sa aton sa CPAC, kag isa man siya sa aton nga mga professors sa School of Theology. Sa bagay gani siya ang former nga dean sining aton School of Theology diri sa CPAC. Pastor Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, Tomado, kag sa tanan nga mga nagapadayon gid sa pagbantay sining aton matahom nga programa. Maayong adlaw sa inyo tanan, kag sa liwat nagakalipay kami nga mga pagkig-upon ninyo sa sining adlaw. Yes, thank you gid Doc Jesse sa imo nga pag-accept sining panghangkat. Ay kadwa na akon nga pakilala sa inyo. Siya ang aton nga dean diri sa School of Theology. Wala sang iban si Pastor Dr. Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Dr. Mado, kag madamong salamat sa panahon higayon nga ginhatag nimo nga mangin kaupo nimo sa tuon sining leksyon, kag akon man nga tamyaw ang aton mga viewers kag hearers sa sining programa. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton tanan. Yes, thank you. Una best, mga kauturan, Happy New Year. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Ari na kita sa aton na unang simana sining aton bag-o nga quarter sa sining tuig 2024. Ang aton tun-an sa sining nga quarter sa 3 ka bulan, mga kauturan, amo ang libro sang Salmo, the Book of Psalms. So, sa karon nga semana, we will be introducing to you the Book of Psalms. Apang sa hindi pa, ako na pangabayon si Doc Jess sa pagpangamuyo sa aton nga sa hindi pa kita magpadayon sa pagtuon. Yes, Pastor. Magaampo kita. Amay nga balaan, isa kada kong kalipay, karon samtang kami magatuon sa imong pulong. Sa liwat amon ginaimbitar imong presensya nga mangyayari sa amon tunga nganing mga mensahe makadangat sa tagsa sa amon tigipusoon, may duog kag magahatag sa amon sang kaligon samtang kami nagapadayon sa pagpaabot sa mga pagbalik sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Lucas 24 kapitulo 44 kag kapitulo versikulo 44 kag kapitulo 45, nagasiling, niyan nagsiling siya sa ila. Ini amo ang akon mga pulong, nga ginpamulong ko sa inyo. Sang kaupod pa ako sa inyo, nga ang tanan nga butang kinahanglan matuman, nga nasulat sa kasuguan ni Moses, kag sa mga manalagna,
kag sa mga salmo na hanungod sa akon. Niyan ginbuksa niya ang ilang mga Panginuino agud nga makahangob sila sang mga kasulatan. Kabay pang Dios magapangayo sini nga mga bersikulo. Yes, Doc Jess, Doc Victor. Ari na kita sa lesson number 1, ang title, How to Read the Psalms. Paano naton basahon ang Salmo? Okay. Ang Salmo is a prayer and a hymn book. Isa ka, ano ni inang pangamuyo kag kalantahon nga libro. Kag sa bagay gani, sa ato nga teksto nga nabasa sa Zaran, ginkabig ini ni Jesus. Iya ini ginintroduce, iya ini nga hatag sa mga disipulos, kay namangkot ang disipulos, teach us how to pray. So ang isa nga ginhambal niya, kadto kamo sa mga salmo. And that's where you can learn how to pray. Doc Vic, si Doc Montaño mga kauturan, ang iyang Master of Religion thesis is about the Book of Psalms. And then, yes, we have a very good resource person, mga kauturan, together with Doc Jess. Ano pagid ang aton mapaabot sa pagtuon naton sang libro, sang Salmo? Sa nabasa ni mong okay, thank you very much Doc Tomado. Sa nabasa naton nga memory text, makita naton dira ang ginhambal sa atong Ginhesus ang tatlo ka division sang ginakabig nga scriptures sang Hebrew. Amo ang ginatawag the Law of Moses, amo ang Pentateuch. And kaduha amo ang prophets, ang sinulatan sa mga manalagna. Kag ang katatlo amo ang ito nga writings, which is the Book of Psalms. Kaya gina-consider na siya the Book of Psalms is a part of Hebrew writings. So ining Book of Psalms, it's kung tanong natin, it's a poetic material, poetic book na siya, Doc. Kag ginhambal sa aton nga lesson nga isa siya ka hymnology. O sa aton pa ining songbook, Songbook. tawag na to ng church hymnal. Church Church hymnal na siya. Kay ang mga Israelitas nagsulat sang ilang nga mga feelings, ang ilang nga mga experience, gisulat nila ina kag ilang nga gingamit ining mga sinultan na gibutangan nila sang tono kag ilang nga gingamit ini sa ilang nga pagsimba. So amo ni ang book of Psalms, Book of Psalms. Tama ka, importante gini sa isa ka Hebrewanon ining parts sang writings na ini. Thank you, Gid. Part gina sang daily life sa mga Hebrewanon, sa mga Israelinon, kag sa mga Hudiyo. Pastor Jess, ano ang pagkabig sa mga Israelinon sining Book of Psalms? Di nagalin, kag ano na nga ang mangin, nga ang nagkabain nina sa ila daily life. Salamat, Pastor. No? Kaangay isang ginhambal ni Pastor Montaño, isa ni siya ka koleksyon. So, 150 ka mga koleksyon sang mga pag-ampo, no? Sang mga katawhan, kag mga ambahanon, na ginagamit nila sa ilang templo. So, sa first and second temple, ginsulat ini siya sa sulod masubra sa 600 years nga pagtipo nila ini kag naging instrumento ini nga ilang ginahimo sa ilang templo samtang sila nagaalagad sa Ginoo. Kag ato man dira makitaan nga ini siya nangin isa ka kabahina sang ilang pagpanimbahon kag subong man isa siya ka instrumento nga nagahatag sa ila sang kalig-on kag materialis na nila sa ilang pagpanimbahon sa Ginoo. Yeah, kag hindi lang Pastor Jess, Doc Vic, nga kabahin sila pagpanimbahon. Kabahin gid gyapon sila adlaw-adlaw yang pagkinabuhi. Nga daw halos na ng adlaw may mga blessings sila nga mabaton. Hallelujah, praise the Lord. Yes, kung may mga problema sila, it's still kabay pa nga ang Diyos kung sa aton pa nga mga lingwahe nga mangin kaupod naton, and then magatag sila sa mga blessings sa mga tao. Be God be with you. That's part. Because one aspect is that di believe nga ang libro sang Salmo
mga pulong halin sa Ginoo. Yes. Isa man, Pastor, no? Siguro kung sa aton derno subong context ya, doon mga binalaybay, Yes. nga kumpuso, Mm. nga out sa ilang eksperyensya, nahimo ini siya nga kabahin sa ilang pagpautuwas sa ilang balatyagon, kaginhimo ini siya nga poems o mga binalaybay, kaginbutangan sa kanta. Butangan mo to, butang. Do Yeah. kumpuso bala sa kuan. Kumpuso subong. o ito nga. It is a collection. Oh, Collection yeah, of collection. material. So, anthology. Yeah. 150, imagine. Ang eksperyensya sa mga writers na kalain-lain. Yeah. So, pinasahi bala siya sa iban nga libro sa Biblia kay kung maghambal kita prophetic writings, usually ini siya nga mga mensahe halin sa Ginoo kadto sa tao. Kung ano tong gipadayag revelation sa Ginoo dito sa propeta, ang propeta ginapahibalon sa tao. Ang salmo wala ka makitaan nga halin sa Ginoo kundi experience, no? Experience siya ini sang tao nga iya nga ginapautwas sa Ginoo. For example, Psalms 8, makita nato nga galakat sa kagabi si David, pagtangla sa langit, nakita niya ang mga bituon. Heavens declare the glory of God. So, mensahe na siya, halina ina sa Ginoo, out from the experience. So, pinasahigid bala ang sound because it is the experience of God's people. Kag nailain nga experience may ara, kalipay nga experience may experience sa kasakit, no? Lain-lain, may celebration experience. Nagadepende ni kung anong experience nga ilang mabatyagan, ilang agin pautwas kag nahimo ini nga part sa revelation sa Ginoo para sa Yes. Sa aton nga Sunday Doc Vic, balik ko sa imo, the Psalms in ancient Israel worship, part sila ni Doc Jess, part of their worship. Private worship, communal worship, part ginaiya ang Book of Psalms. Nga daw hindi igidya worship ang matabo kung hindi sila makakanta, makabasa, makabinalaybay halin sa libro sang Salmo. So sakto na Doc, ining pagpanimbaho nila, for example, private worship. Naka-experience siya ang isa ka Israelitas. Manood sa pagpanimbaho niya sa Ginoo privately, iyan ang inigisulat ini experience. Sina nga iya nga pagpanimbaho. Dason hindi lang dira ang ginhambal mo nga communal or worship sang community. May pagpanimbahon man ini sila, ina nga ma-experience sa ilang nga pagpanimbahon communally, ila man inigin ginsulat. Ginsulat kag amo na ang natabo nahimo siya nga pulong sang Ginoo based sa experience of this communal worship sa mga Israelitas. So sa mga worship nga ilang nga ginapagwa based sa ilang nga emotion, based sa ilang relasyon sa Ginoo sa sini nga konteksto ginsulat ini sa mga different writers kag amo ina nahimo na nga Kabahin sa ilang revelation sa Ginoo para sa atin. Yes. Yeah, Doc Jess, ang Psalms sa English is praises. Sa Hebrew hanon is Tehillim. Yeah. Can you explain a little bit about this? Ang Griego sang psalm is Psalmos or Salmoi. About silingon siya the sound of praises, the sound of harp. No? Ang Tehillim naman niya sa Hebrew, songs of praise. Lain bala siguro, Pastor, iniiya ang ilang gina-expressar ni mo bala halin sa mga experience niya. No? Nga, amo siguro ni isa ka mga butang nga amang naging part ini siya sa inspiration sa Ginoo bangod kun ang tao naka-experience siya sang kasakit, kalipay, kagaya naging expressar sa atubang sa Ginoo. Lain ang imong feeling nga igi mo gin-experiencehan. So, siguro kung may sa ato no sa aton experiences sa matag adlaw, kuhaon naton ini siya nga mga bahandi ang aton experiencehan bangod makita naton diri sa tema sang Salmos, ang tema is worship. Maskin kasakit, maskin kalipay, maskin anong experiences sa aton kinabuhi, God is still worthy of worship. Ang Ginoo himayaon naton uri sa payansin maskin pa sa
Pastor Beck, no, sa experience ni David, damo siya sa mga kasakit apang sa gihapon makita naton diri nga ang pag-amba, ang pagpanimbahon sa Ginoo sa gihapon makita naton nangin sentro sa ilang relasyon sa Ginoo. Yeah. And then, another thing, ang Book of Psalms, amo to sa nambal nga ma-experience yan nila. Kag ang atong leksyon nagsiling nga sa mga religious festival sa mga Israeli noon, Passover, and New Moon, and then ini ang pilgrimage nila nga Tehal. Ano ni ng Hallel, praise. So part din na sa ilang ngano ni kay ginatawag na Song of Ascent. Yes, Song of Pastor. Ascent, inang bala ascent pasaka Pasaka. sila journey nila padulong dito sa Jerusalem. So samtang naga-journey na sila pakadto dito makita nila ang Jerusalem as the city of God. So grabe ang hinugyaw na nila mo. Grabe ang mga hinugyaw. So ina nga experience valid ina nga mga experiences nga ilang nga gin sulat. May ara may experience nga nakita sa salmista kung paano ginguba ang Jerusalem. Valid ba na? Psalms 137. Valid din na kung paano ginguba ang Jerusalem. Ginsulat man yun ang experience. Kag nahimo na siya nga mensahe sang Ginoo para sa iyang mga katawhan. So nagkalain-lain ba lang experience dok? May experiences ang kalipay, record nila, experience sa kasakit, isulat nila. Kung akig sila sa Ginoo during sa ilang pagpanimbahon because of the injustices nga ilang nga madawat, isulat ko na nila kag part na sa message. Kag say samtang kada tuig kadto sila sa Jerusalem mo. Halin sa mga countryside kadto sila sa Jerusalem. Along the way they are singing the psalms. Nga daw halos tanan sila kakinanta chorus hasta makaabot gid sila sa Jerusalem. May ara kita pastor ini ginatawag nga journal bala no. Nga siguro nami man ang aton bala nga mga experience aton isulat. Kag aton dumdumon kung ano kaayo ang Ginoo. Okay, kung kaysa malipatan naton ini. Correct na mga experience naton kung kaysa malipatan na naton kung ano kaayo ang Ginoo sa aton sa panahon nga kita yara sa kalalatan. Nami siguro kung makahimo man kita proseso sila journal pagkatapos aton basahon mukati na inisubong akong kahimtang sang una kung ano ang Ginoo nagtabang sa aton. So amo wala na siling dira ni Mrs. White, we have nothing to fear for the future except malimtan naton kung ano kaayo ang Ginoo sa aton, no? Sa mga nagliligad naton sa atong kinabuhi. So it's worth remembering kag samtang aton ini-experiensyahan aton dumdumon ang Ginoo maayo gid sa gihapon maskin kung kaisa hindi naton mahangpan nga Amen. Yeah. Sa aton nga Monday, Doc Big, sino nagsulat sang mga salmo? Madamo because Psalm is an anthology, a collection of songs, a collection of experience. May madamo mga writers ang nag-contribute sina. Usually, generally we consider nga si David amo ang writer. Are we safe to say nga one half of Psalms gisulat ni majority, David? mas Majority, okay. Pero may ara man dala nga hindi lang si David kundi may ara man nga mga tao nga nagsulat sina. Like for example, ang communal psalms in which community ang community ang nagasulat sila kabilugan yung experience ng community naging sulat na siya. Songs of Asaph para wala nang mga the Sons of Korah. So umuni madamo nga mga klase-klase nga mga tao ang nag-contribute sina nga sining Bisan si Solomon kuan man kay ang ano ni Psalm 72 and Psalms 127. Si Moses. Yes, ang Psalms 90. Siya man ang ginkuan sini Edison, si Heman and Israelite sons of Korah. So that's why hindi gid ma-determine kung pila gid kabilog ang nagsulat. Majority. Pero majority is of course si David. No? Okay. 75 books, ang 150, 75 chapters, sa 150 iyan ni David. Iyan ni David. Bata yan si Solomon, no? Ni David.
Pero mas namin makanta si David kumpara kay Solomon. Kaya si David nag-compose siya sang Senior gid siya eh. senior gid siya. So ang wala makopya ni Solomon ang talento ni David sa pagkanta. Wala man tao basa sa Biblia nga si Solomon na nag-play sang harp. It was just David. But lain naman niya ang talento ni Solomon. Yes, and that's it. Pastor, sa Tuesday, a song for every season. Ano ang aton matulupang dandari? Isa ni katalupang dono, bangod matalupang danaton mga kaudianan, mga kauturan, ang sa sinulatan sa Salmo, hindi lang siya kanta sa kalipay. Maskin pa sa ilang paglament, no, sa ilang mga kasubong. Makita natin dira ang tema gihapon sang ambahanon nga ini nagahatag sa ila sang kalig-on. No? So, wala sa payan, wala kung kaisa sa atong mga eksperyensya, sa atong kinabuhi. Maskin paaras kita sa kasubo, atong talalupang doon nga walay sa payan sini, may rason, kag may ara kita nga dapat pamalandungan, kag pasalamatan sa Ginoo walay sa payan sini. So, atong dira kitaan nga sa diin samtang ang mga katawhan nag-expressar sa ilang emosyon, all season, kasubo man, kalipay man, sa anuman nga mga challenges atong kinabuhi, sa gihapon may rason kita sa paghimaya sa Ginoo. Ina po ng aton relasyon sa Ginoo, aton napasandig, ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, kag nakahibalo kita, makunyara kita sa Ginoo, walay sapayan anuman ang mahitabo sa atong kinabuhi. God still is in control. Amen. Ang aton leksyon na Doc Beck and Doc Doc Jess, nagmensionar anom ka mga aspects. Anom ka mga aspects ang Psalms. Him for God's power and authority. Being a creator. So, draman mabasa naton sa Book of Psalms. Thanksgiving, and then lamentation, galament sila. Ano nang lament sa Ilonggo, nagpanghaproy. Yes. And then, a prayer of, a song of wisdom for wisdom, guidance. And then, draman mabasa the kingship or the royalness Royal Psalms. of God. God's and mercy. Then, God's mercy. And of course, history. Ining Royal Psalms, Doc, yung amo ni ang Psalms nga gina-recite nila, especially during the coronation of the king. Okay. Nga sa diin ang hari i-installed bala sa iya nga sa iya nga trono pag butangan siya sang corona. Dara ang paghinugyaw kag ang experience very very rich because let us remember nga ang pagpupos ang hari, it's not only simple lang hari kay nagpati sila Davidic king na siya, in line siya sa promesa sang Ginoong Misaya. Posible nga ini nga hari nga nagpungko sa trono, amo na ni ang Mesiyas, amo na ni ang ilang nga manluluwas. So grabe gid ni ang ilang nga experience sining coronation time, in which ini nga experience, valid experience ila man nga gin record daw paangay bala nang si PBBM na installed as the President of the Philippines. So kita gagatan-aw na dako ang aton nga kalipay sina. So aton nga gin record. Kag amo na siya nga may ara kita sa So every coronation of a new king, ang Psalms amo gid ang great part nga magkanta, mabahin, pagigbahin sining coronation. And then ang Psalm is poetic. May apat, may ari man di ka apat ka mga ano ni nga naga-control, naga-influence ang imagination sang una-una sang tao. Ang parallelism, if you can explain, and then imagery, mabikita na itong, and then merism. Yeah, and then play words. Play of Yes, words. yes, no. Ining parallelism, isa ini ka type of genre literature ni nila Doc Tomado nga mahilig sila bala sa like for example tagaang example
English literature mahilig sa rhyme. Jack and Jill went up the hill. May rhyme. May rhyme siya. Hill, ang una. Jill, hill. Ang psalmist siya, ang Hebrew, hindi sila mahilig sa rhyme. Mahilig sila sa parallelism, but silingon ang Ikumpara. first statement o ang first stanza, first word, first sentence nagaparallel dito sa kwan. May ara sang similarity sa second, like thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. So lamp, light, amo bala path, okay. feet. So parallelism. Ang verism naman, it is it's a words nga contrast dark And light. and light. So but silingon ang Day kabiligan and na night. day and night, like heaven and earth, bining universality. Amo na siya. So mahilig sila sini nga mga klase paagi nga express nila ang ilang mga thought in a poetic manner. Ano pa tong ginahambal? Imagery. Imagery, mahilig silang magamit sa mga nagkalain-lain nga paagi nga ma-provoke ang aton nga ang mental image naton. Nagagamit sila sa metaphor, sa mga simile, wala na siya. Yeah, So more on feelings. Ang isa na sample is wings of God, wings. Nga ang Ginoo, and then eagle's wings. Yes, Doc. Kag ini mga kautura, no, ini pastor nagahatag sa aton sang interest, no. Do nagatanaw ka bala sa do nagatanaw ikaw bala sa screen, do nangin kabuhi siya, no. Mga mabuhi ang aton nga pagtan-aw sining mensahe kag mangin kabahin siya sang aton nga kinabuhi. So sa sining aspeto aton diri makitaan kung paano ang salmo nagahatag sa aton sang kabuhi kag paglaom walay sapayan sa mga gumuntang, no, nga ginaagyan sa atong kinabuhi. Sa gihapon nagahatag siya sang pagpasalig nga ang Ginoo amo gihapon ang aton dapat saligan. Yes. Dok, yung image ri bala, kung basahon naton ang Psalms, Book of Psalms, Psalms 1, makita naton nga gi-contrast dira ang righteous kag ang unrighteous. No? For example, ang righteous, he shall be like a tree planted beside the streams of water. So makita mo bala ang mensahe bala nga among gali na. Ang matarong nga tao daw kaangay sa nagatindog. kahoy Hindi mationg, hindi matandog, hindi matumba. Provided siya sang tubig na bala. So Dali ka makarelate. Madali ka. Kag makita mo ang beauty. Ang beauty sa imo nga ginabasa nga ang imo utok naga-create sang picture. The ungodly are not so. They are like a chaff which the wind blew it away. So, amo gali na fleeting, passing lang gali ang life sa So kung makita ni mo liwat, madumduman ni mo. Uy, amo gali. Okay. Kung kita gali matarong, amo gali na wa mo kapasin ni. Kuan giga firm gid kita. Firm kita. Amo gali ni kung kita ang matarong kita righteous, kung kita galagad sa Ginoo. Amo gali ni aton sitwasyon, amo ni aton status. Doc Jess, sa Wednesday inspired prayer. Yeah, ang psalm is also an inspired prayer. Ginatawag ning Salmos ka ang isang verbalized feeling. No? Ini balang mga experience kung kaisa naton nga hindi naton masambit sa aton nga pulong, masambit sa pinaagi sa ambahanon. So ini ang salmo magahatag sa aton siya sang isa ka pamaagi sa paathag pagpabatiyag sa Ginoo sa mga butang kung kaisa nga hindi naton mahambal sa aton pululungon. Yeah. No? Nga ang Ginoo lang gid ang maka-intindi, ang Ginoo lang gid ang makahibalo. So pinaagi sini ang mga salmista naghimo sini nga mga amba kaangay sang isa kapag ampo sa Ginoo. Nga Ginoo si Salmista David nakaangkon siya sa mga pagtilaw sa iyang kinabuhi. Hindi niya ma-expressar ayhan sa tao apang pinaagi sa iyang mga lalantunon, pinaagi sa iyang mga anong ganang tawag sina ining Ambahanon. kumpuso iyang mapabatyag
ang daw ano ang Ginoo sa iya, daw ano ang Ginoo nagtabang sa iya. So in a way, isa ini siya ka prayer. Isa ka pag-ampo sa pag-ekspresar sang aton feelings nga hindi naton ayhan mapathag kag mahambal sa tao apang ining ambahanon mahangpan sa Ginoo Yeah. sa aton experience. Kung kaysa kulang kita sa mga pulong nga i-express. No. Ti ang Psalms. Pero ba kung pangaloy kang isa ka lalaki, nadlukan siya makambal, hindi siya kambal mara na subay. Iya lang ikanta ang iyang gusto sa mga daan na nga nasulat nga mga kanta nga would fitly describe his feelings towards the woman, towards the girl. Yes. Ining word nga inspired prayer, the book of Psalm as an inspired prayer, kung kisa abala matingala kita dok kay ara sa prayer sa mga katawhan sa Ginoo kung akig sila pagwagi nila labi na ang ining ginatawag nga Psalms ini sa imprecatory Psalms wala nga let us bath with the blood of my enemies. Imagine, inspired ni siya, a valid expression gid ni siya. Chasten me with your anger, O Lord. Rebuke me, or do not rebuke me. Destroy my enemies, O Lord. Natanaw ko ba daw found niya, hindi na siya pwede. Pero the fact nga ara ni siya sa Book of Psalms, but silingon niya, ang Ginoo willing gid ba lang willing siya to understand our feeling kung ano man na kung aki kita dito ta pautuwas ang kaaki ta kaysa aton nga kaaway di ba mas valid din na sa kay kung paupan ko nga akong kaaki ko dito sa kaaway mas mabagan ko gid ang ako nga kontra mo Sa Ginoo na lang sa Ginoo na lang pautuwas kay ang Ginoo kabalo sila Yeah, magsabat kabalo sila no? magsabat. May time siya kung paano niya sabton at least healthy way of of releasing our anger to God. Inspired siya. No? Iya. Inspired siya. Huwag Valid. naging kita time, mga utod, tapos na atong ta. Pero, ang sa aton nga Tuesday, the word of the Psalms. Yeah. Ang siling pa di sa Psalm 16:8, I have set the Lord always before me. Sa aton pa, adlaw-adlaw, kabahin gid sang life sang Israelinon. Ang world, okay, sang isa ka nag-aalagad sa iya, sang isa ka Kristiyano, sang isa ka kang isa ka tumuloon. Okay, since wala na kita, yes, Doc J, siguro ang Thursday kumayara ka, and then ang imong final word, isa na lang, Doc. Ang salmo nagahatag sa aton sa pagpahanumdum nga ang Ginoo isa ka Ginoo naton nga aton masaligan, masugiran kag Ginoo nga nagahatag sa aton sang paglaom walay sapayan sang kalisod kag nagakabagay nga siya aton pagasimbahon kag pag-alagaron walay sapayan anuman mahitabo sa atong kinabuhi. Yes. Doc B, imong last word. Ang Book of Psalms, Doc, is a book where ang experience siya sang iyang katawhan ilang agin pautwas sa Ginoo. They are open sila sa ilang feeling kung akig sila ilang nga ginahambal kung na-discourage sila sa Ginoo ini nga ginahambal kung may ara sila sang nabatigan nga kalipay ara man dara makitaan man nagkalain-lain nga klase sang experience siya but silingon nagapakita lamang ini nga ang Ginoo willing gid nga mamati sa aton nga mga experience siya ipahibalo lang siya kay he is always willing to answer and hear our concerns. Amen. Iya. Mga kutod, ang libro sang Salmo, ginsulat sa madamong nga writer. Majority of that, ginsulat ni Salmo Estadaben. Mga utod, ang mga later generation, ginagamit nila ini. Nga pagpangamuyo, ginagamit nila ini nga pagkanta, pag-exprekar, sang ila ko galingon before God. Kag di ginakabig nga nila nga ini nga ang mga Psalms is really the Word of God nga ginhatagya sa mga propeta in which pinagi sini naganami ang ilang relasyon nagatubo ang ilang relasyon dira sa Ginoo kag
naglapit sila sa Ginoo. Kabay pa, ngayon man aton buhaton, we will be blessed if we will use the psalm sa aton mga mulo, sa aton mga paghakroy, sa aton mga pagpasalamat, sa aton mga prayer. The book of Psalms is really a great help sa aton paglakbay Kristohanon. Sa hindi pa si Doc Montaño magapangamuyo sa aton nga closing prayer, I would like to pasalamat sining aton mga sponsors, mga kauturan, nga kung wala sila, wala gini ang aton nga pagtuon subong. Okay? Sa sining first quarter sang 2024, akon ginapasalamatan si Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, John and Goldie Joligi Jr., Mark and Meryl Mendoza, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Ido and Femidon Vandes, Marlobel Hirota Lurin, and then Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilomer, and then ang mga magulutod, Anneli, Marlene, and Jimmy Trino. Kabay pa ang Diyos, magapakamayo sa inyo. Labi na sining atong bagong tuig to 2024. Yes, Doc. Amay namon nga langit nun, madamong gid nga salamat Ginoo sa pagtuon nga amon nga ginhimo subong. Ginpahibalo nimo kami Ginoo nga ikaw willing gid nga magpamati sa mga nagkalain-lain nga ng mga experience namon kag ini amon i-expressa sa imo. Kag gamiton nimo ni isip imo mensahe para sa imo nga mga katawhan. Madamo nga salamat kami yara kali kami sang Dios nga amon madangpan nga siya nagapamati sang amon tanan nga hibubunot kalipay kadalag-an kag iban pa. Madamong salamat sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen.